Sa number 10, dako sa gihapon ang posibilidad sa pagbubo sang ulan sa Visayas bangod sa Habagat samtang panibago naman nga low pressure area ang naporma sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Dako sa gihapon ang posibilidad nga magaulan sa western section sang Luzon kag Visayas ini bangod sang Habagat. Sa Luzon, kanselado ang klase sa pila ka mga lugar bangod sa mabunok nga ulan. Ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility sa northeast ng Luzon nagapabilin sa gihapon nga may medium nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras kag kun mangin isa ka bagyo pagkatawgon ini nga pilandok. Wala ini sing direkta nga epekto sa Pilipinas kay gina-forecast nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas pero pabaskog sini ang habagat nga mo magadala sang pag-ulan sa Visayas. Narakip ng isla sang Negros, may mataas nga tsansa sa pag-ulan bangod sang habagat. Sini nga hapon, may bag-o nga low pressure area nga naporma sa gawa sang PAR sa east sang Central Luzon. Ining may medium man nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Ginapaabot nga palawigon pagit sini ang epekto sang habagat sa western section sang Pilipinas.